Sa number 2, mga barangay sa Kabankalan City, kagduwa naman sa Banwa sa Hinigaran, ang may positive African swine fever. Ining base sa report sa Bureau of Animal Industry sa July 1. Sa among report, nakasaad nga may positive ASF cases sa Barangay Linaw, Binikwil, kag Barangay 6 sa Kabankalan City. May positive cases man sa ASF sa Barangay Cambaog, Kagargato sa Banwa sa Hinigaran. Sa July 9 nga report, sang Provincial Veterinary Office, 186.6 million pesos ang balor sang kahalitan tugas ang hagdats dala sang nagkalain-lain nga masakit. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, naghagan-hagan na gidman sa karon ng swine deaths. Bisan pa sa among nga sitwasyon, may nagakiigo sa gihapon nga supply sang baboy ang probinsya, kag padayon man ang pagpadala sa iban pagid nga mga probinsya sang healthy nga baboy. Humalin sa nagsugod records ang hagdats, may masobra sa 10,000 ka baboy ang napadala na suno kay Lacson. We're still okay as far as pork supply is concerned. I think if you notice, all the parties now still have lechon. No? So parang asig wala, no? But obviously we've lost a number already. That's admitted. We're not hiding that. But we're still okay as far as supplies is concerned. Sige man padala ko sa may hara good, no? Up to 10,000 already.